Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upods atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 22 minutos nakaligal sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang kaso sa COVID-19 sa pungsod ng Pilipinas nagdadangat na sa 57,545. Sa mga adlaw nagdugang 634. Ang mga nag-alalayo naman 20,459. Sa mga adlaw may 88 ka mga dugang nga nag-ayo. Samtang nagkalabatay naggalabot naman sa 1,603. Sa mga adlaw may napatay nga 6. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong hapon naman mga ka-aksyon, petsa 14 kita sa bulan sang Hulyo tuig 2020. Bispera subong sang kaadlawan ni Manuel, aksyon JM. Bispera sa kaadlawan ni Manuel, aya sa ring family name si Duh. Manuel Duh. Una sa balita, una sa aksyon. Hulyo 14, 2020. Tibuas Pizza 15, amo ng adlaw nga ginahulat sang kalabanan ng mga obra bangod sweldo. Inyo ka-aksyon! Aksyon na Marlon Hedovaya sa saring maulanon nga kahaponanon. Grabe way untad sa nga pagkatupa sa ulan diri sa Surat sa Bacolod ho. Partikular diri sa may downtown area. Halong-halong lang inyo ka-aksyon na Marlon Hedovaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Ora kita sabahin sa nga balita lokal, tuigan nga pagpresentar sa mga nahimuan, ginplastar ni Vice Governor Ferrer. Annual Legislative Report ginpatigayon sang Vice Gobernador kasunod sa regular sesyon sa Kapitolyo subong nga hapon. Ang presensya ni Governor Lacson iyara man. Mga nahimuan hindi lamang sang Vice Gobernador kundi pati na ang mga kaupod niya nga mga board members. Ginpahibalo yaman sa publiko pagpasiguro sang suporta sa agenda sang gobernador nga abanse negrense ginbida man. Kung may tiyempo pa dugay-dugay, abati ta porson lamang sang mensahe sang Vice Governor. Una sa balita, una sa aksyon. MBCCI ginabi-abi ang plano ni Konsehal Baribar nga pag-amyenda sang curfew ordinance. Maamyendahan bala ang umpisa sang oras o kung hindi? Initanan may buloan kung nanugid man ang mangin palaboton sa Surat sa Bacolod kung quarantine qualification, quarantine mode ang paghahambalan. Depende pa na sa mangin anunsyo sa ato sa nga National IATF. Dari magabasing ato sa nga syudad kang ato sa nga probinsya. Kundi ari kita subong sabahin sang Modified General Community Quarantine, MGCQ. Yan nga bala si Hanto inisalgin plastar si Konsehal Baribar. Kung mag-JCQ gyapon na Bacolod City, di magapabilin ang curfew umpisa alas 10 to alas 4 sang kaagahon. Kung mag-MGCQ, di pwede masakasakan umpisa alas 11. Pero kung mag-ginatawag nga new normal, pwede nga umpisahan alas 12 sang tuwang gabi to alas 4 sang kaagahon. Pero ang ginatawag nga new normal kung si Vice Mayor Familiaran pang pahambalon daw ay sa galantaw nga munang matabo new normal.
Kailan tawad nyo bala ho gadugang ang kanabuon sang kaso sang COVID-19 diri sa Bacolod kag probinsya. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang mga tawo nga ginakasuhan sa ginaaligar anomaliya o kon irregularidad sa pagpanagtag sang ayuda sa SAP sa Bacolod, hala nagadamo ang ulihi nga ginpunteriya. Ang kapitan sa Barangay 35 sa Bacolod, pating 11 pakaiban ginpalokduman sang kaso nga pinasaka sa talatapan sang prosecutor sa konfiskaliya sa Bacolod subong nga adlaw. Ang ahensya sa mga otoridad nga naga-id-edusi sa sining nga bagay, amaning CIDG, naghambal nga antes ipasaka ang kaso, nagapasiguro sila nga antes nila ipasaka ang panubungon. Ila ginapihong ang mga ebidensya nga natipon kag ginapresentar sa mga tagreklamo pag-una bakod pa. Ang pabangkot san o inima desisyonan ang mga ginpasakaan. Kapati kita nga hindi ni maggadugay ka man nga ginatagaan ni subong sang prioridad sa ato sa gobyerno, espesyal ini nga kaso mo. Ang pamangkot diri kon nakakometer gid man balasang sala akon pagsupak sa mga pagsulundan ini mga gimpasakaan din ila sa nga diretsos presuhan gidayhan. Kabay pa nga initaran ni malikupan sa mga isyu ilabi na ang ginadudahan nga base sinakyan na naman sang masyado ka imon nagka-traidor nga sahi sang pamulitika. Una sa balita, una sa aksyon. Ang sabahin sa nga balita nasyonal, way lamang madugay sumulod sa ato sa nga news center ining kampanya kontra COVID-19 sang gobyerno, house to house na. Alam ba si kibot ka muna may pulis na nga makanto sa inyo balay? Ang pulis kag LGU personal nga magakadto sa kada panibalay. Ang tuyo sa niya agad nga hibaloon kung ang tawo nga naka-home quarantine dapat sa balay gidman i-quarantine. Sa simple maka-aksyon siparon kung sinong dapat ara sa balay kag sinong hindi. Pati ang sitwasyon sang balay o sisaon man, si Interior Secretary Anyo nagsiling sa mga hapon, ang mild o kon asymptomatic COVID-19 patients sugtan lamang nga maka-home quarantine kung ang ila siniginapuyan nga balay nakapasar sa 3 ka mga requirements. Ano ini? Number 1, dapat may kaugalingon nga kwarto, dapat may kaugalingon nga CR, kag dapat mayara sang separado nga paliguan. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga may kaya-kaya nga pamilya ya, mayari ginislaya. Sa mga 1D18 lang, isang kahig, isang tuka. Kung wala maka-aksyon sa ning 3 ka mga requirements sa iluhon sa COVID isolation facilities, tulo timing man niya. Kay sa sunod nga adlaw, ginapaabot ang pagpanong sang pag-inabot diri puli sa mga LSIs kag OFWs sa Negros Occidental kag Bacolod. Pero ang pamangkot diri sang kalabanan, san upaihan ang COVID-19 maghagan-hagan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ops, ari mo nohon tare mayara sang bag-o nga ginpagwa nga datos. Ang ato sa nga DOH sa Region 6 posilingon sakop sa aton diri sa Western Visayas. As of July 14 mga kaaksyon, damo sa mga nag-alalayo, damo sang mga recoveries. Pero may ara mga kaaksyon nga nagdugang sa positive. COVID-19 case bulletin number 110. Sus, talalo pang doon ho. May ara sang nag-positive nga bata nga lalaki, ang edad Jackson Henry, 8 kabulan pa lang. Lalaki, ara sa facility quarantine. Sige ya. Isa-isahon ta niya maka-aksyon ang taga Negros Occidental nga nag-positive naman. Nagdugang pero ang mga naka-recover mga ka-aksyon, damo-damo may 19 ka mga bag-o nga confirmed cases subong sa bahin sang Western Visayas.
Aling ang kalabanan nga mga nag-alalayo daw dito tanan sa bahin sang Iloilo City ho. Ang Negros Occidental may ara sa nagdugang 2, 4, 6, 8 naman. No? May 8 na naman ka mga nagdugang nga confirmed cases dari sa Negros Occidental. Isa 8 amo ning talalupang doon, 8 man kabulan ang pangidaron. Nagsigo man o. Unahon tanay hibalon nanong observation report sa ato sa ring patrol sa saring maulanon nga hapon with Action Jan. Action Jan, mayong hapon sa report please Kevin. Ulaw na ginman Action Mar ang pagulan abi diri palibot sang surat sang Bacolod sining hapon. Dumadugay-dugay man abi no lingkay na alas 3 tup sining alas 5 sang hapon. Mga duwaman ko kasi gibo ang ulan palibot sang surat mga kaagson. Ini nagresulta man sa mabulbugat nga dalagan sang trapiko pero kung nakita nato na aton dalanon mga kaagson, rabanan diri mga pribado nga salakyan di pasero nga jeepney. Mga single nga motor o ninit kay duka jutay na nagbiyahe mga kaagson. And tunsad to may kakakitaan pa kita nagaangkasanay abi no bisan sin o mandara kagiban pa sa single nga motorsiklo kung motorsiklo mismo subong daw kayo wala na gid may nagaangkasanay kita makitaan abi sa motor. Sonkon nga mga kaagson posible naganagan gid man no nga nagjutay mga salakyan mga tricycle nga nagabiyahe o nagapanakayan sa mga dalanon sa palibot sa surat sa Bacolod karon nga hapon mga kaagson bangod gipatigayon man nga operation sa Bacolod Traffic Authority Office kan bitaw sining adlaw mga kaagson diri sa area sa Dalan Rizal mga kaagson Rizal Lacson karon nga hapon diri moderate to heavy to heavy and traffic situation. So sa gihapon ang ginapagyan lamang diri ang mga okorang salakyan gikan diri Rizal padulong downtown area nga lane amo na makalabay sila dira. Mga salakyan gikan sa plaza hindi gyapon makalabay mga kaagson kay ongoing pa ang pagkayod dira sa drainage mismo. Kaya ti apektadong tunga sang dalan and then ti may ginbutang pagid sila nga additional pagid diri nga nagakonekta sa may right lane mga kaagson yung mga linya sa masalakyan nga gikan sa downtown area kung plaza publika pagwa diri sa Rizal Lacson nga area mga kaagson. Paglabay sang patrol diri sa may circumference road diri kita nakalabay bago lamang sa may Bangka Metal makita naton diri hindi magina mo siya nakabugat dalagan sa trapiko even sa approaching kita pasulod sa may Bangka Correo karon nga hapon. Traffic lang gid mga kaagson diri sa may area ang Doña Juliana subdivision kay ang dalan drabla malapit sa may Bureau of Internal Revenue kan BIR nga talatapan nakayo na drama kaagson subong tunga na gitang dalan ang gina-construct sa to ang both sides mga kaagson ang ginakalkal kag gina-concrete na kayo mismo mga kaagson subong tunga naman sa dalan dra though nakita-kitaan doon ka mga traffic enforcers ka naka-assign dra mga kaagson nagahatag sa sistema kung direktiba abi para magtayo yun ng black ang hindi gid man o pinunsok ang mga salakyan o kaya ang baga kay nasa ito nga napamangkot ang pinag-traffic enforcers sa area mismo tumang gid kanamo ang volume sa mga salakyan nga gikan sa may Libertad Public Market gina direksyon padulong area sa Barangay Mansiringan mga kaagson naman ang rason nga though dito sa area sa Bangakore ang mga intersection point like dala na bigikan sa Mansilingan pagkato Bangakore even diri north to south or south to north direction hindi mo sila nakadamo sa masalakyan nga nagapila iya nagapinunsok sa area mismo mga kaagson from west going to east direction. According diri sa bitaw sa pinakauli nilang monitoring paglisita naton abi control subong sa bitaw mga kaagson wala sa may record di masyado nga mga vehicular accident gimabado abi ko sa riin may nasamara no kung napilasan mga kaagson. Wala nato nalabot kinihagaw si Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutse medyo masako-sako kay ongoing ila meeting subong hapon nagaprepare sila sa may headquarters dito sa may PRO 6 ginalauman sila nga mag-aabot ng isa kamataas ng opisyal boss nga adlaw pila sila siguro kang ginapreparar mga kaagson. All in all kung dalaga sa trapiko ito pagkabalan sa palibot sa syudad magina mo sila katuman kaya bukat dalaga sa trapiko madamo galing nagahinulat yung mga pasero dala sa may downtown area mga kaagson do ginakulang ang mga di pasero nga jeepney o kung di man ginakulang posible medyo pa lang ang ginapasakay di mga kaagson bangod nga ginalimitahan kay tiluyag maobserbar ito nga social distancing so drag sila nga pinunsok ko sa mga jeepney drivers drag may ruta punta Taytay tangob nga area bisan pa barangay Sumag arada Klabanan na nagalabot area mga kaagson sa San Sebastian Araneta do ginasugata na lang nila mga jeep Kanari din nagkapinunsok mga kaagson sa may Plaza Mart pero mismo sa Gonzaga Araneta kagtutuan sila no Suryaga Araneta mga kaagson naman na
ang ato naman pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod karon lamang hapon kung dalagan sa tropiko ang aton paghambalan mga kaakson. Sa totalan ni mga kaakson sa buong hapon, namin din ipagpangapi kung matutugnaw ang panahon para minitiritan ng san mga kaakson. Pero kung kape ang aton paghambalan, wala na sang iban pa dapat ninyong imnyon. Ang inyong imnon nga kape, amon yung kape nga 100% natural, puro-puro herbal mga kaakson. Nag-force makabuligid man sa ito naman nga kinanglanon. Mag-inom ang Dr. Alfred's Green Coffee, isa kaprodukto nga nag-agigid mismo sa pagpanalawsaw gikan sa Estados Unidos. Wala sang acid, wala sang caffeine, wala man sang preservative kagalal certified. 100% natural, 100% organic, nagalimpyo sa aton kolon, nagabulig man pa-uptake sa aton memorya. Kung nagainom ikaw sa Dr. Alfred's Green Coffee, do pareho lang nakapangape ka na, healthy ka pa. Rekta sa Batrolag, naglibot sa Bacolod Action John Diaz, sunas ba sa Action sa Bacolod Action Radio. Stay healthy, live better pagi sa Life Extension. Vitamin D3 ang pag-maintain sa healthy levels sa vitamin D nagabulig papag-on sa immune system naton. Vitamin D3 nagabulig ban para mapahilayo kita sa risgo nga patapikan sa balatian. Ilabi na ang makamamatay nga cancer o galion pagtumaro sang Life Extension Vitamin D3. Isa lamang sa badang mga produkto sang Life Extension of Philippines. Ayla sa nga klinika, opisina ara sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City may libre nga konsultasyon pagi sa mga medical doctors Lunes to Biyernes. Life Extension Vitamin D3. Southall Plus Gold. Ako gali si Maya. May cisco sa ovary, 3cm na gali. Try ko gid inom ang sa... SSS Pension Loan kay Che Zayas Loan. Okay. Okay na. Hello. All right. Sa live stream, Heaven, good afternoon. Elizabeth Malacagabala, Action Mark, keep safe. God bless. Okay. Lynn Kawaling, good afternoon. Rama si Minda Damin, Minda. Always gid kami dari pamati sa Kawayan Negros Occidental. Salamat gid. Good PM, okay. Embong Jocampo, monitor kami di Sabay Maaw, Bago City. Romy Agsam sa Japan. Kamusta sa Japan? Jen Oasis, sir. Good afternoon. John Michael Gimay, okay. Jose Mongcal Torilla, salamat. God bless, keep safe. Nilda si Guanse. Arama si Eno Novea, monitor kami family Novea. Joanna Gonzales, mayang hapon wasing from Sitio Tubaran, Barangay Kumbaog, no, Hinigaran. Greet lang family Gonzales, kag sila ni Tatay Minggoy Gonzales, kag si Margie Gonzales, kag ang bana ko, kapamanday, walang halang si papamandaya, pamanday Sambalay, si Marlon Besca, okay. Ernesto Regazzo, good PM. Samuel Armita, more power, Action Radio people, okay. Si Totodondi Blanca, mayong hapon da, Totodondi. Fred Ninya, good PM. Jocelyn Liboon Dispoho, good afternoon. Olive Prado Gargaritano, Action Mar, monitor lang ko sa Riyadh, Saudi Arabia. Maria Mahilom Tihok Doayan, good afternoon, God bless. Si Andrew Wanites, Andrew Juanitis, good afternoon. Dino Alik Araman, Aldrin Limaco, good PM. Okay, Iban Pagit, Elizabeth Malacagabala, Kenneth Valencia, or Idol, Ramiro Maravilla Jr., mayong hapon, si classmate Nathan Jaime, kamusta kadatan? Okay ka lang ba? Hammer Blas, good afternoon. Rovilin Aruz, salamat din sa pamati. Ibang sa nga monitor, si ikaw lang ang kapid ni Toto P. Dada sa may barangay Tangob, Gabundak Panagurong Ulas Tangobay. No? Ato bang Sanjuvex na medyo katamsak lutak na. Ay ongoing ang proyekto, no, nga paggabutan dara sa Tamburong, no, rainy season sa mga anti kinahanglan na importante gina, okay. Kas aremo sa Revea, salamat kay Nathan Jaime. Thank you. Aga pa simbanwa, mapugaw nga
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Las 5:43. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This time check is brought to you by Carbocystin Salt Milks, ang tamang solusyon sa ubong may plema. Dunkin Donuts, pasalubong ng bayan. Ang ining nga oras ginadulong sa inyo sang Rexidol Forte, Abtik, banat sa apat. Diabetes, high blood, isa lamang sa pinakadelikado nga balatian ginabatsag naton tanan. Kung mayari ka mo sa mabulubudlay kung inyo sa awalaan na balakay, kung madugayan kag inyo lang sa baliwalaon, kabutang man sa peligro kag delikado inyo sa lawas, temprano pa dapat tap mauna. Ang sabat sa namang kaaksyon is Panyawan Herbal Capsule with mangosteen, hindi magpaulihi sa iban. Ang milagroso nga kapsula sa simple nga tawag sa ato na manisa ang manunggal. Kung nga palang luyang lawas ninyo sa Panyawan Herbal Capsule with mangosteen ang sabat sa namang kaaksyon. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa iban pang butika sa inyong lugar. Kung masulpay na manabagahamblan, pagpalanakit sang lawas, yaraman ng Panyawan Liniment. Panyawan Liniment, Panyawan Herbal Capsule, tanan himo sang said marketing. Ang nagduga nga kaso sa Negros Occidental, ang gin-mention ko nga walo, hindi gali kundi 11 gid. Agag mayara sang talalupang doon dali mag-aksyon nga mga persona nga nag-positive. Kaysa Bacolod, mayara sang duhaman nga nagdugang positive. Hindi LSI, hindi man OFW, hindi man apur, aning authorized person outside the residence. Why sang asterisk ang nga ila sa nga lanho, ining 22 anyos nga lalaki taga Bacolod City naka-facility quarantine. Ang 24 anyos nga babayi, Bacolod City man naka-facility quarantine man. Ang Negros Occidental may-ari man diri mag-aksyon nga provincial address si Palay, hindi man sa Wyman asterisk.
Iring 20 anyos babayi taga sudad sang Sipalay. Ang iya sa ring provincial address. Di at alato bango naman nga problema sa nga atong sa ring lokal nga panguluhan. Mayara sang 20 ka mga new confirmed cases sa nasiling tara subong nga adlaw. Pero sa 20 maka-aksyon, ang isa new confirmed case detected in Western Visayas. Pero nakatag o naka-record inisa sa iban nga rehiyon. So ang nagdugang sa aton diri sa Western Visayas is 19 mga ka-aksyon. So 19 kag biyara sang 34 ka mga bag-o nga recoveries. Karon sa Action Firing Line tutok kamo ha. With Action Brian Morden kay dugangan ni ang development sang saring balita. 5:47 Action Radio Philippines Standard Time. Pakaroon taman ang kaundan sang annual legislative report ni Vice Governor kon Vice Governor Jeffrey Ferrer sa Social Hall sang Capitolio Provincial. Oy namigid man subong pulo pangapi kay bugnaw panahon sa Bacolod subong gato pa ang ulan. Nakahibalo bala kamo nga ang isa katasa sang Santon Plus Coffee Mix makahatag ini sang bitamina minerales kag insoluble fiber nga kinahanglanon sa atong sudeng lawas ida bangod ang kada timpla sang Santon Plus Coffee Mix mayar ang soya nga mas kilala nga maayo nga source sang insoluble fiber nga nagabulig pa sa pagtinlo sa aton kulon o kontinay. Sa Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na healthy ka pa. Una sa balita, una sa aksyon. Balikanta ang aton sa nga patrola. Natipon nga detalye sa nga balita ni Action na Jan Diaz. 548. Action Jan sa report nga balik. Please kabin. So maging sabihan sa warrant of arrest ang rank number 3 sa top 10 most wanted person sa police station number 6 sinigid lamang ang atak na alas 4 alas 10:30 sang hapon sa mismo sang Dalan San Sebastian, Barangay 30, Sulad sang Bacolod. Inadakpan ang ginkilala kay Rami Bolinas A. Bayoga. Igalang edad kag residente mismo sa amuman nga lugar. Isa nadakpan pagi naman sa virtue sang warrant of arrest sa kaso nga paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, Action 5 kag 11, Action Marlon. So ining kaso, isa ini kasanding warrant of arrest kay nakomentarya ini sa tupang 2014 ug galing kinagpalagyo ining persona tempo manabi nga dra sa Arat sa section sa police station number 6 ning warrant of arrest agin papanaog sa regional court branch 47 diri mismo sa siyudad sang Bacolod gintermahan atong Hunyo 19, 2019 gintermahan man mismo ni Honorable Judge Therese Blanche Bologna. Sa pagpatigayon sa surveillance sa mga kapulisan na mo kanila nga yara dira sa lugar ining si Bolinas kung nga nakatsempo mismo ang warrant and sa benefit section kung ang mga kapulisan sa Station 6 kag ilaman nga ginserbe ning warrant of arrest. Ito ni Sir Sanadakpan, sir, nga most wanted person. Bali, sini nga po nung alas 3:30 ang ato ng mga operatiba diri sa police station number 6. Tigayon nato yung nadakpan ining top 3 most wanted nisa sa level sa police station number 6 dira sa area sang barangay 30 sa persona ni Rani Bolinas Ibayog. Okay. Sir, ano na kaso? When na comment? Bali, niya ni kaso is violation sa RA 9165 Section 511 by service intention siya. When? Sige. Bali ni sunod sa aton tingin pong sisa kaging check na to kayo na sa record sa iyang warrant of arrest. Bali sa 2014 pa ning standing warrant nga in-serve sa RTC. So, sa pag-monitor sa atong kapulisan, libre na niya sa sinyo sinimana na nakita dira sa area. So, nagkanda kita sa pag-operation na wala nadakop sa aton nga officer. Sir Marcy Police Captain Herbert Bonilla, ang station commander sa police station number 6. Balita gikan sa patrola, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So, nasutan na sa aksyon na sa Bacolod Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Sa kadam
May ulos na nga pag-monitor sa kay Jeneline Maranga. Okay, si Bibing Dagia Bautista. Jeneline Maranga, good afternoon. Milanda Tanyo Sausa. Monitor lang ko di sa Istansya Subdivision, Barangay Mandalagan. Milanda Sausa, good PM. Salamat. Christian Roa, good afternoon. Dennis Tuhaw, Sasi. Okay. Si Melchor Baroka Rombines, steady monitor diri sa Banwa sa Ganubaan. Kamusta na si Mayor Ernesto Estrao sa Banwa sa Ganubaan? Gamonitor gid. Okay. Salamat gid, Christian Roa. Salamat. Sa 6th District na Board Member Jeffrey Tobola sa Kabankalan na Seri, araman si Mayor Pedro Zayco. Ginhatagan kinasang daw pag abi-abi kilala sa ilang sa mga hinabuan ang mga miyembro sa provincial board members kasunod sang annual legislative report ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Thank you. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba.
Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posible Nagapangita bala kamo sang antioxidant nga vitamin para sa mata rin na ang Mighty C Alkaline nga vitamin C na pamatud-an sa mga siyentipiko manami magbulong sa mga balatian sa mata. Mighty C makabulig sa mga nagakurap-kurap nga mata katarag kag glaucoma. Para sa epektibo nga kombinasyon maginom sa Mighty C kag Sandon Plus Herbal Capsule. Ang Sandon Plus Herbal Capsule puno sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties nagapagkupos naman sa mga nagahubag nga parte sa ato sa lawas. Sandon Plus Herbal Capsule na pamatud-an sa manamo nga siyentipiko makabulig pagkupos sa mga nagahubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kag manamo pa. Pwede mabakal ang Mighty C kag Sandon Plus online. Pwede man kamo magkapadeliver sino sa nga balay pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon sa Kalusugan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Ay migota Joseph Ruiz ga monitorman sa ato sa nga live stream. Oy si Nune Manggubat ga biyahe ko no pigaw ang pasahero. Driver sa Manubila ga monitor si Bayot ano ni patay, Bayot patay. Oh, patingalan ba? Alas 5:58, problema sa atay, hindi padugaya. Dapat temprano pa tap na una. Ang masakit sa atay. Ang sabasira DTX 500 na pamatud-an sa mga pagtuon nga epektibo nga pangontra sa mga toxins ang DTX 500. Ang DTX 500 na plus kung taas-taas inyo sa nga blood sugar. Mayara ka mo family history sa diabetes balang balatian. Hindi na pagulot na pa nga maggrabe pa mag DTX 500 na kamo. Balakal sa taran nga mga butika. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ibang nga balita ay tamanabutan tutok sa Action Farming Line las 7, tomdo las 9. Amo sa mga talalupang doon nga balita, labinigid sa balita lokal subong. Amo sa mga nagkasululod na naman kung COVID-19 ang paghabalan. Karkarbaray alen transporto Selbeth Yap gabonito. Ari na pinakabag-o kag pinakapektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo nagapabakod pa kag nagabalanse sa mga sistema sa ato sa nga lawas. Ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule ang sobrang ginabuhinan ng kulang ginadugangan, sobrang sugar, cholesterol, ang kulang naman vitamin A, B vitamins, vitamin C, cleansing, nourishing, balancing. Maning tatak sang Evergreen Herbal Capsule. Aprobado sang FDA, mabakal sa mga butika malapit sa inyo sa nga lugar. Sa dugang nga kasiwiran, may palamang kutanon kamo, pwede kamo magka-text o kung pwede magkatawag kay Doc Chris Pinhico sa 0910-126-4595 Evergreen Herbal Capsule. Una sa balita, una sa aksyon. Philip Laurente, Jocelyn Calabaan, thank you. Inyo pala tuntunan Action Reports Afternoon Edition. Magabalik na naman buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar at Action ang Defensor. Ibati ay kita karon sa Action Night Patrol. Alas 9:30 tubtob alas 11 sang gabi. Karon ha. Inyo ka Action na Marlon Hervaya, una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon